Mayong gabi no, sa 5,156 followers ko sa Facebook no. Kabay nga suportaran nyo ko. Kay na nagimo ko sa YouTube channel no. Kaloyan nakahimo kita. Kabay nga kamo nga followers ko sa Facebook, kabay nga suportaran nyo ko sa akon nga YouTube channel. Mga utod, bisan sa mga simple lang naton nga mga video sa pinagi sa mga pulong sang Ginoo, kabay nga bisan sa simple nga pamaagi, maganhagan man ang mga balatsagon kag maka-reflect ka sa aton nga mga Bible verses, sa aton nga mga gina-share no nga mga motivational quotes no. So ako ga pangayo gid sa inyo sang suporta nga sa akon nga bago nga YouTube channel. Please like, comment, share and subscribe no. Kay basig abot ang panahon nga makaluyan, magrasyan kita sa atong Ginoo. Amon man nga mabalik sa imo or sa inyo. So umayos ko lang ba? So kami nga ako upo sa akon nga mga kabataan, upo sa akon nga pamilya, nagapangabay nga suporta rigid ang Kaabag Vlog no? Ang among YouTube channel no, Kaabag Vlog. Kabay nga umayos ko ay sila vlog. Kabay nga mag-subscribe ka mo, mag-comments ka mo, i-share ninyo ay at least na makaluyan kita. So sa 5,156 kong friend and followers sa Facebook, ako nagapangabay gid sa inyong suporta sa akon. So halong kamo sa adlaw-adlaw nga tanan, halin sa akon pamilya nga kabay nga inyong pamilya maging malipayon, mahigugmaon, kagabay nga ang Ginoo gid ang maga-provide, yung maghatag sa inyong makinahanglan sa kada adlaw. So kabay nga magapadayon kita nga may gugmaon, may nampuon, kag mapainuboson nga tagipusoon. So madamog nga salamat sa inyong suporta kag sa inyong pagigugma. Amen. Halong kamo sa adlaw-adlaw nga tanan. God will provide.